O come, Emmanuel, and ransom captive Israel. Ginpanagna ni Propeta Isaías ang pagkabunag sang Emmanuel sa isa kaulay nga babayi, ang Birhen Maria. Ang Emmanuel nagakahulugan ang Dios nga kaupod naton. Apang paano bala naton mabatyagan ang kahulugan sini sa aton panahon? Paano bala naton mahangpan ang importansya kag kahulugan sini sa aton pagkasimbahan? Si Pope Francis nagsiling, ang pagkakatikista hindi lamang isa kabuluhaton, kundi isa kabukasyon. Sa pagsabat sa panawagan sang Santo Papa, sa paghiwat sang Synod of Bishops sa palaabuton nga 2023, ang bug-os nga lokal nga simbahan naghugpong sa paglunsar sang proseso sang Synod on Synodality diri sa aton Archdiocese, Archdiocese of Haro, sa handom sa pagdala sang bug-os nga simbahan sa tema Journeying Together in Communion, Participation and Mission, sa ululupod nga pagnakaton sa banas sang paghiliusa, pagpakigbahin kag misyon. Ang Haro Archdiocesan Commission on Catechesis and Catholic Education, kaupod sang Haro Archdiocesan Pastoral Secretariat, nagadala sa inyo sang sining catechesis sa tema kag kahulugan sang Synod on Synodality. Ini ang Ka-Synod. Ikatatlo nga topiko, ano ang palanan-awon, katuyuan, kag tinutuyo sang sining Synod on Synodality. Ang simbahan nagatalupangod sang Synodality subong isa ka malahalon nga bahin sang iya kinaiya. Bilang isa ka Synodal Church, makapabutyag sang iya kaugalingon paagi sa mga sinodo. Ang halimbawa sini amo ang ekumeniko, sinodo sa mga obispo, sinodo sa mga dioceses, kag tagsa ka parokya. Ang synodality, hindi lang isa ka hitabo o kun isa ka slogan, subong isa ka estilo kung sa diin ang simbahan nagakabuhi sang iya misyon sa kalibutan. Ang synodal process, hindi lang sa paghatag sang temporaryo o kun isa lang ka bes nga eksperyensya sang synodality, kundi sa paghatag sang kahigayunan sa bug-os nga katawhan sang Dios sa katilingbanon nga pagbinagbinag kung paano ang maglakat padulong sa banas sang Synodal Church sa mas malawig nga tion. Gani, ang katuyuan sang sining nga synodal process hindi lamang isa ka serye sang paghimo sang pagtikang paglakat padulong, kundi isa ini ka pagpanglakaton sang matuod-tuod nga pagtubo padulong sa paghiliusa kag misyon nga amo ang panawagan sang Dios para sa simbahan nga iya ikabuhi sa ikatatlo nga milenyo. Ang synodal process, mga utod, hindi lang pagtililipon sa mga obispo, kundi isa ini ka pagpanglakaton sang tanan nga mga tumuluo. Sa diin ang tanan nga lokal nga simbahan sa bug-os nga kalibutan, Universal Church, mayara nga pagkabug-usan nga bahin kag pagatungdan. Mga utod, ang tinutuyo sang sini nga sinodo amo ang pagpamati. Subong nga ang kabug-usan nga katawhan sang Dios sa kung ano ang ginahambal sang Espiritu Santo nga pagahimuon sang simbahan. Ang padulungan sang sini nga sinodo
hindi lamang agud nga magdihon sang dugang nga mga dokumento para sa simbahan, kundi ang tinutuyo sini amo ang sa paghatag inspirasyon sa katawhan, sa pagdamgo tuhoy sa simbahan, sa diin kita tanan ginatawag nga mangin amo, sa pagpalambo kag sa pagpapag-on sang aton mga ginalauman bilang katawhan sang Dios nga makapagana kag magapalig-on sang aton pagsalig kag paglaom, sa pagbug-os kag sa pag-ayo sang tagsa ka mga pilas, sa pagpahupit sang bag-o kag madalom nga mga kaangtanan sa isa kag isa, sa pihak sa nanari-sari nga mga estado sa kabuhi, sa pagtuon gikan sa isa kang isa, sa pagpasad sang mga taytay, sa pag-iwag sang mga hunahuna, sa pagpaalabaab sang mga pamatyagon nga nagakatulog, kag sa pagpabalik sang mga kusog sa aton mga kamot, agud sa aton bug-os, tingob, kag kumon nga pagsabat sa misyon. Gani mga kauturan, sa aton tingob nga pag-usoy sang banas sang Synod on Synodality, tanan kita ginahangkat agud nga ululupod kita sa pagtuon, paghibalo kag pagkilala sang mga pagpanghangkat sa aton bilang buhi nga simbahan, sa aton ululupod nga pagpanglakaton sa panawagan sang paghiliusa, pagpakigbahin kag misyon. Ini si Father RJ, kag ini ang katekesis sa Synod on Synodality. Ini ang CAT Synod.